Kadaman sa mga atleta, nagahandom perme sang kadalagan. Pero sa Banwa sang Kawayan may isa ka bangkarera racer nga sa baylo nga magdaog sa palumbaanay. Mas ginpasulabi ang pagluwas siya kasubo nga rider sa kompetisyon. Aton kilalahon ang mananagat nga hero racer sa sini nga episode sang Baganihan. Sa semi-finals sang bangkarera race, mainit nga nagalagsanay sining duwa ka mga bangka nga nagahandom maguna sa kompetisyon. Sa video nga kuha sang Zouder News TV, makitang tatlo ka mga pump boat nga madasig nga nagapinalumba. Pero sa tunga sang mainit nga karera, isa sa mga rider ang aksidente nga nahulog sa iya nga bangka. Kung sa imo mangayo sang bulig ang rider, may mabulig kayhan? Marso 17 sini nga tuig, sa nagpasimpalad nga mag-entra ang 33 anyos nga si Kent Ermi Arellano sa nauna nga bangkarera sa Barangay Inaywan sa Banwa sang Kawayan. Sa starting point pa lang, hugot na ang pagtuo ni Ermi nga makuha ang kadalagan, ilabi na ang 5,000 pesos nga padya para sa semi-final sang kompetisyon. Base kung makachamba, makadaog, yawat na lang na sa amon ang 5,000. Gani sa pagsugod sang karera, makita ng madasig nga pagsinumpit sa mga pump boat pila ka minuto sa nagligad, kag makita ang pump boat ni Ermi nga nagapangadua sa karera. Sa piyakman sa mabaskog nga mga balod, puro sigido si Ermi nga makalagas sa nagapanguna nga rider. Sa drone video makita ang mainit nila nga paglagsanay, tubtob nga hindi na makitaan ang isa sa mga kakompetensya nila nga racer. Lunsay ang bangka niya na lamang nga nagaandar nga wala sa nagatimon, among makitaan sa baybay. Malapit na sa final lap Sunday Ermi sang iya masiplatan ang kakompetensya nga racer nga nahulog gali gikan sa iya nga pump boat. Pero sa baylo nga magriktas sa finish line, wala sang pagduwa-duwa nga ginliko ni Ermi ang iya pump boat pakadto sa direksyon sang rider nga nagapangayo sang bulig. Makita sa video ang aktual nga pagluwas niya sa kasumpo nga rider. Sang ma-secure nang naluwas nga rider, madason nga ilagin lagas ni Ermi ang pump boat nga nagasige padalagan palayo sa ila na pamtangan. Giniyon man niya nagresponde ang katapos ang Coast Guard kag on standby nga rescue team agud nga mabuligan sila kag madala sa kilid sang baybay. Sa nakita ko siya nga duga kinahanglan siya sang akon nga bulig, wala na gid ko nagduwa-duwa nga katuon ko gid siya kag maluwas ko siya. Sa pagsaka niya, giningagaw gid dayon namon, lagas ang iya nga pambot kay gaandar pa. Sa kaluyan man nalagsa namon, kag na sagopa namon man ang iya nga pambot. Sa pagbalik ni Ermi sa hunasan, patod niya na nga wala siya sa makuha nga padya. Pero wala siya magdumdum nga sugataon siya sang hinugyaw sa mga tumalanaw nga nagasoludo sa iya pagkabaganihan. Ang rider nga iya nuluwas, ang lubos man nga nagapasalamat sa iya. Bisan mga netizens nalipay kay nagadayaw sa ginpakita nga sportsmanship para kay Marlon Salvado. Ginpakita ni Ermi ang tunay nga sportsmanship tungod ginpasulabi niya ang pagbulig kaysa mag-una sa finish line. Para naman kay Jezer Tabangay, siyang tunay na champion. Labi nga ginkalipay ni Ermi ang mga pagdayaw kay bisan wala siya sa nadagan, winner na siya tungod sang iya pagkabaganihan. Nagmag-ana ang pamadyagan ko sa nakita ko siya nga nakasakay na sa iya nga pambot nga gadalaga na kami payigat. Oo, imuon ko gyapon ini nga pagluwas kun may gakinahanglanon sang akon nga bulig. Ang pagpanagat anangin pala nga buyan ni Ermi nga taga Barangay Kaliling. Agud matagaan sang maayo nga bus damlag ang iya tatlo ka mga kabataan. Masami nagahampang siya sa mga bangkarera bisan pa may risgo sa handom nga may mapauli nga premyo. Masako na gani siya karon nga nagapanghanda sa madason niya nga karera. Duna sa iyang mangin competitor, kasubong sang pagpaninguha niya nga malampuwasan ang mga hangkat sa kabuhi kaupod ang pamilya. Pero labaw siya nga competitive spirit bilang atleta ang pagka mabinuligon. Handa ay sakripisyo ginahandom nga kadalagan para sa nagakinahanglan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kung ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin,
Magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.